Mayo nga adlaw liwat sa aton nga mga manog palamati kag pinalangga naton nga mga hinigugma nga taga subaybay sa aton nga palatuntunan ang pagpamalandong sa pulong sa aton Dios. Gina welcome ko kamo liwat sa aton nga padayon nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Apang bag-o ang kanan, ginaagda ko kamo sa pagpangamuyo. Amay nga balaan sa sining sa uh, adlaw, ginapasalamatan ka namon. Sa diin, ang mong liwat kami sa panahon nga makatuon, sa mga bilidhon nga kamatuuran, sa imo nga balaan nga kasulatan ng Biblia. Hatagi kami sa pag by sending your Holy Spirit to us to teach and to guide, we thank you for answering our humble petitions. We ask forgiveness for our sins. In Jesus' name, Amen. Nagapadayon kita ang aton nga pagtuon karon sa nagligad naton nga mga episode gintun an naton kung paano nga ang kaaway nagdala sang sala sa sining kalibutan nagumpisa sa langit ang gera nahanungod na hanungod sa iyang nga mga strategy amo na ang atong pagtun-an karon agud nga hindi kita matiplang hindi kita mapatalang tungod kay ang yawa amugid ang nagahatag sang tanan nga gumuntang sa aton kinabuhi so paano naton malikawan ini nga mga butang gito na naton sa nagligad nga kinanglan gid na naton magpabilin sa gugma sang aton Dios magpabilin kita sa iyang kaluoy magpabilin kita sa iyang mga pulong kag magpabilin kita sa pag uh, iyang nagugma paagi sa pagtuman sang iyang mga palatukuran kag mga kasuguan. Na paano kita magpabilin? Siling niya, isa dito magpabilin kita sa iyang mga pulong. Ganito na natin padayon ang pulong sang Diyos. Ang sentro sang aton pagtuon, amo ang uh, strategy sang iyawa kung paano siya na uh, nagumpisa kung paano siya nahulog sa gikan sa langit pakadto sa duta ang uh, atun nga background makita sa kapitulo 14 sang Isaiah in verse 12. Nagkatsiling siya diri. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground which did weaken the nations? So, amu ini ang iyang mga pamaagi na paluyahon niya o laglagon niya ang mga pungsod sa bugos niya kalibutan nagaangot ini sa resulta sang iya pagkahulog sa duta this is the mission the number one mission sang kaaway sang Dios nga amo si Satanas balik kita diri sa kapitulo 12 sang book of revelation the last book in the new testament chapter 12 In verse 7, and there was war in heaven, Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels. In verse 8, and prevailed not, neither was their place found anymore in heaven. So, sang nagawa isila, sing napirdi sila, sa langit, tungod kay, kawaitakabalo, ano gid nga classes ang armas ang ilaging gamet bilang mga ang no? siguro uh, hindi malambot sa aton panguna-una kag hindi malambot sa aton nga mga uh, pagtuon uh, kung ano gid nga klase sang armas ang uh, misteryo sang pagsulod sang sala kag sang ginamo dito sa langit apang nagsiling diri nga may inaway then tungod kay wala na sang na uh, lugar para sa ila dito so, sa aton balagin na uh, plaster sa nagligad naton pagtuon nga kung ang uh, isa kakaing sang kamates ay may ara nga dunot hindi pwede nga ipabilin dira nga dunot kwaon gid na agud hindi malaknan ang iban nga mga maayo nga kamates so amo ini ang halimbawa sang natabo kay uh, Satanas kay Lucifer sa anay upod sang iya nga mga manugtundang mga anghel nga iya nga nadayaan agud magkontra sa panggobyerno sang Dios sila niya diri in verse 9 chapter 12 verse 9 sang revelation and the great dragon was cast out that old serpent called the devil and satan which deceived the whole world so paano niya ipaluyahon ang bugos nga kalibutan ang bugos nga mga nasyon ang mga pungsod sa kalibutan sa pagpatalang deceiving and deceiving. Amo niya ang iyang strategy. Agod nga ang iyang mga uh, plano iya dayonon. No? Kay wala naman siya dito sang duog sa langit, diin siya karon nagapahayag sang iyang mga strategy o kung iya iyang mga pamaagi sa pagpatalang ining aton kalibutan. Sino ang kaopdanan niya? Padayon diri, He was cast out into the earth and His angels were cast out with Him. So hindi lang gali si Satanas o kung si Lucifer. And dumaan nga manog na amogid ang una man nga nag-tip lang, o kung nagpatalang sa aton unang ginikanan kay Eve, ka kay Adam. Kundi man, up, may upod pagid siya. Ang iyang mga ang amoyad tong mga gin, patalang maniya una nga mga anghel dito sa langit. So karon uh, lubos-lubos na ang puwersa karon sang kaaway. Kag naga harvest siya sa madamo nga mga katauhan nga iya patalang by means of calamities, by means of destruction. May mga baha, may mga linog, may mga uh, tornado, may mga uh, lagko, kag mabaskog nga mga bagyo sunod-sunod kag uh, sa diin sang dalagko nga mga panong sang katauhan sang Dios nga wala matagaan sing panahon nga makapamalandong sa pulong sang Ginoo sa diin makapanumbalik unta sa tiilan sang Dios kag maluwas karon uh, nakita naton ang iya mga strategy nga hindi lang ang pagpatalang sa ano nga bagay siya magpatalang kun na ako naton diri sa may kapitulo 24 sang Mateo ginhatagan sang uh, Ginoo mismo nagwa kay nagkawas sa bibig sang aton Ginoo ining mga pagpatalang tungod sini bisan pa kuno ang mga pinili pwede niya patalangon kay niya dere for there shall arise no chapter 24 of Matthew in verse 24 for there shall arise false cries and false prophets and show great signs and wonders inasmuch that if it were possible they shall deceive the very elect. So, ining mga pagpatalang hindi lang dito sa langit nag-umpisa, nag-continue, nagpadayon ini diri sa aton kalibutan, nga mo ang uh, planet Earth, sa diin hamtang ang uh, lahi sa mga katauhan, nga gintuga kunta ang handom sang Dios sa pag-represent sang iya nga imahin o kung iya nga character malak sa Genesis chapter 1 and verse 26 humble let us make man in our own image when we talk about image this is uh, uh, fully understood that the whole character of god nga hatag niya sa tawo bilang butang nga pagsundon apang ginagaw ini sang kaaway tungod sa iya nga strategy sang pagpatalang sa ano karon nga bagay napatalangon niya mga katawan sang Dios karon agod nga sa panahon nga magabot ini mga kalamidad sa bugos nga kalibutan magkalapukan sila kag uh, magkalapatay kisiling niya by means of signs great signs hindi lang basta-basta nga mga signos no kundi manupa mga pagpatalang paagi sa mga makatilingala nga mga butang masiling ang iban mga miracles no pabalati anon niya ang tawo tapos siya man ang mag-ayo kag tawgo nila nga uh, works uh, workings of God uh, when we remember Job in the part sang iyang kinabuhi isa ka tawo sang Dios nga matutom nahimo siya nga uh, talan-awon sang bugos nga kalibutan uh, ginpangayo sang nga uh, kaaway uh, Ginoo uh, ang imo nga uh, protection sa iya kay biyaan niya kana bilang iya Dios apang si Job wala gid magduha-duha bisan pa sa panahon nga nagkaladula na sa iya ang tanan kaya nagbalatian siya ang iya mga pamilya kabataan niya gin uh, pamatay sa nyawa ang iya nga, tiayon ang iya nga, asawa nagkondinar uh, nagbiya sa iya bisan pa gintiaw tiawan siya sa iya nga, mga abyan kagintawag siya nga may makasasala sang tago apang ang Ginoo wala nagbiya sa iya sa iyang nga huna-huna kag nagdayaw giyapon siya sa Ginoo ganit kabig siya nga himpit sa tubangan sa Ginoo kag ang iyawa amo ang responsable sa iya nga mga balatian Kung lang naton paano niya ayuhon ang tawo o paagi sa mga lang ang mga butang pero hindi balatanan nga kalatingala na sa Dios may mga kalatingalahan man nga halin sa Yawa. Like for example, uh, mabasa natin dire sa the book of Corinthians, no? Gin uh, sulat ini ni San Pablo sa mga taga-Corinto, uh, kapitulo 11, versikulo 13 and 14. Second Corinthians in chapter 11 verse 13 and 14. In verse 13, nagasiling siya For such are false apostles, mga butig o kung mga uh, hindi matuod na mga pinadala, deceitful workers, mga dayaon, mga madaya ng mga manugpangabudlay, pangabudlay, transforming themselves into the apostles of Christ. So, damo ang nagabuhat sini. Hindi kung kay nakakurbata, maayo ang itsura, kaga maambong maanyag sa panulok sa mga katauhan ay uh, tuuhan na naton sila ang hindi pagid manami kay bisan pa uh, si Satanas in verse 14 sila niya dere No marvel and no marvel for Satan himself is transformed into an angel of light kung kaya ni Satanas nga i dayaan ang Ginoo sa panahon nga nagpuasa ang Ginoo Jesus 40 days and forty nights pagkatapos ini gindayaan niya paagi sa pagpakita sa iya kaugalingon sa Ginoo nga bilang anghel wala lang dugay gin-announce sa langit pagkatapos ang pagtugmaw sa kay Ginoong sa Jordan River Uh, dito sa panahon nga ginbautismuhan siya sa iyang second cousin nga mo si Juan Bautista. Gin-announce sa langit nga ari ang akon hinigugmang anak kung sa diin na hamuot ako sa iyang record makita naton sa Kapitulo 3 sa uh, Matthew. Dayon gin Tintar siya sang yawa, sang siya gutom. 40 days and forty nights nga nagpuasa siya, wala siya nagkaon. Sila niya, if you are the son of God, Make this stone, turn it into bread. May gahom ang ginoo. Apang wala niya gamita ini nga rason, agod nga busgon ang iya kaugalingon sa baylo. Ginsaway niya ang yawa. Sili niya, man shall not live by bread alone. Oh, it is written. Amo na pirmi aya ang pamaagis ang ginoo. Agod nga i-, i counter niya ang mga deception sang yawa o deception sa diin uh, ginagamit agod nga uh, itrap siya bilang uh, aton nga manluluwas Di, kung gintrap si Ginoong Hesus kag nagpatrap man siya ay eh, wala kita tani sang sa paglaom sa ginatawag nga kaluwasan salamat kita kay ang gugma sang amay wala nagbulag sa aton Ginoo ang iyang uh, pagpakamaayo uh, nagakonek permi ang ginoong Yesus sa iyang amay dito sa langit sa bagay nga iya ini na lampuhan in always used uh, the scripture as uh, a safeguard sang iya nga mga eksperyensya. iya gingamit kag iya permi quote sa pulong sang nasulat ginya for it is written man shall not live by bread alone but by every word that proceeded out from the mouth of god that's found in chapter 4 in verse 4 of matthew sa atun pa ining mga pagpatalang ang hell nga magpakita mismo sa Ginoo if Satan is capable of transforming himself to be a servant of light in front of the Son of God. How much more in our case? Bisan ang yawa, magpakita man na siya nga halin siya sa langit. Tapos hambalon niya nga amuni ang ginasiling sa Diyos. Katapusan, pagpakita niya, Uh, Angel of light man gid ang makita pero ang dala niya nga mga pulong hindi suno so sa pulong sang Ginoo nga among Biblia. Tema pati ka hindi. So we have already uh, discovered sang iyang uh, pamaagi sa pag deceive. Una great wonders kag mga great signs, mga mirakulo ang panawag sang uh, kalibutan pero not all miracles coming from God. pagid naton dire ang mga strategy niya. Let's go to the book of Revelation in chapter 13 in verse 13. Si linya dire, and he who is this? The dragon. Si linya dire, and he doeth great wonders so that he maketh fire come down from heaven on the earth in the sight, of man. Anong purpose niya nga Kalayo sa langit. Paulanon niya. Ipakita niya ini. Diri sa katauhan, sa mata sa mga tao, sining kalibutan. Anong purpose niya? In verse 14, Gapadayon diri. Chapter 13, verse 14 of Revelation. silinya, niya. And deceive them that dwell on the earth by means of those miracles sa aton pa indi tanan gali nga mga miracle mga hinigugma kag mga abyan halin sa Ginoo ang yawa gahimo man sang miracle agud nga patalangon niya ang bugos nga katawhan sa sining kalibutan sa aton pa kun indi gali ini uh, iya sang Ginoo nga mga butang uh, pag uh, hatagan sang uh, attention ano naman niya ang atong tagaan sang attention agod hindi kita mapatalang Si Isos, again, always quote from the scriptures. So, the safeguard sang imo pagtuo, abyan, hinigugma. Kagsang akon pagtuo, agod nga magwardyahan ini naton sing nagkakaigo, hindi gig kita magbulag sa pagbasa, kag sa pagpamalandong sa pulong sang Dios adlaw, adlaw. Tungod amulamang ini, ang gidbilin sa aton, nga pangapagtulunan, a good indi kita mapatalang sang kaaway always consider the scripture as uh, the last authority a nga dira naton ibase ang aton nga pagtuo subong gani sa ginhambal paano nagumpisa ang pagtuo it is found in chapter uh, sa 10 verse 17 sang romans for faith comes by hearing and by hearing the word of god sa aton pa Uh, diri dapat mapasad ang tagsa ka mga pagtuo ni mo kagnakon paagi sa pulong sang Ginoo kay diri nagaumpisa ang pagtuo sa kapitulo 16 bersikulo 14 sang revelation nagasugid ini sa aton Silinya diri for they are the spirits of the devils working miracles which go forth unto the kings of the earth and of the whole world tanan nga mga hari sang duta iya kadtuan agod nga patalangon ti ko magtalang gani ang hari labaw na gid ang iya mga katauhan man siling niya kung ano ang ginhambal sang hari mga hulubaton sa mga tigulang indi mabalik sa aton pa sino ining mga hari sang duta nga gamiton sang iyawa agod nga ikaw kag ako indi makasalbar sini mga pagpatalang Kulang tao naton, pila na malang karon ang mga pungsod nga may mga hari. Uh, kaangay sa England, may hari pa sila. May ginatawag pa sila nga queen and king. No? May hari man sa Egypt, ginatawag nila mga paraon. Uh, may hari pa man sa kingdom of Saudi Arabia. No? Di pag kingdom, ay may king. Okay, mga sultan. Kag diri sa aton, ano na iyang panawag? Uh, mga presidente sang tagsa sa kapungsod kadtuan gid no agud nga ang ilang nga mga plataporma ang ilang nga mga uh, pulungkuan sa diin ang otoridad sang ila pagka leader gamiton sang kaaway agud nga patalangon ang bugos nga kalibutan so aware kita kung paano dalon sang yawa ang iya mga strategy ay para nga mag uh, uh, luntad ang ginatawag naton nga mga uh, Uh, gumuntang sa sining kalibutan. What do you think about this time? Ining mga balatian nga nagatuaw sa lain-lain nga mga siglo, sa lain-lain nga mga duog, sa malain lain nga mga panahon. Hindi bala ini kahulugan nga ang yawa nagakari sa paglaglag sa imo sa akon. Apang utod hinigugma, nalipay kita nga sa piyak sining uh, kamatuuran nga ang yawa nagadala sa pagpatalang sa bugos ng kalibutan nagapadala naman ang aton Dios sang hindi matungkad nga gugma kag pagtipig lamang ikaw ako hindi magtalang sa sini nga mga pamaagi sa yawa ano ang unang safeguard naton tun-an ang aton nga mga Biblia ang pulong sang Ginoo and uh, ang safeguard naton magpabilin kita sa iya paano kita magpabilin sa iya magpabilin kita sa iya nga gugma kon kita nagatuman sang iya mga kasuguan kag kun lang taon naton magalakat kita sing matadlong si atubangan dugang pa ang saad sini nga mga butang kun lang taon naton ang kapitulo 15 sang Exodus kapitulo 15 sang Exodus in verse 26 may lay guide dili uh, si Moises sa panahon nga nagkumod uh, ang mga katauhan sa iya, Tungod sa mga balatian nga naangkon nila dito sa wilderness after nga nagwa sila sa duta sang Ehipto nga ang plano tani sang Dios dalon sila sa uh, duta sang saad sa diin didto mahilway sila sa mga kabugatan pero tungod kay palakumod sila damo na to ang ila ginapangita ng mga daan ng mga pamaagi sa pagkinabuhi uh, they wanted to remain insane maybe because of their lifestyle ang Ginoo nagsugo kay Moises niya is humble ini sa atubangan sa mga katauhan in verse 26 chapter 15 in verse 26 ginlay gayan sang Dios ang iyang mga katauhan pinagi kay Moises nga nagasiling And said, If thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God, Damo sang uh, naga pamati, turula man talupangod, dapat pamatian kag talupang doon. Dugang padiri sila niya, And wilt do what that which is right in thy sight. Dapat kuno uh, himuon kung ano ang matadlong sa atubangan sa aton ginoo. Kag, dugang pa, and will give ear to His commandments. Magpamati sa iya nga mga sugo. Ano pa? And keep all His statutes. gid ang tanan nga palatukuran. Lakip na ang palatukuran sa kayong panlawas, palatukuran sa pagsimba sing matuod, palatukuran sa pagdayaw sa ginoo. Palatukuran kung paano ta siya himayaon ini tanan nga mga butang iya ginhambal laygay ano ang saad padayon kita diri pagkatapos nga mahimu ining apat ka mga dalag kong mga butang nga ginhatag sa ila ang saad sang Ginoo sa iya mga katauhan silin niya i will put none of these diseases upon thee Hindi ko pagibutang ining mga balatian sa inyo which I have brought upon the Egyptians, nga gindala ko sa mga Egyptuhanon, for I am the Lord that healeth thee. Kay ako ang ginoo na nag sa inyo. Mga abyan, hinigugma, hindi e mga balatian, hindi e lang ni balatian physical, may mga balatian man sa mga kinaiya, mga ugali, mga balatian sa huna-huna, kag ang balatian simbolo ini sang sala nagabot ini mga balatian asa sa ulihi ang aton nga immune system indi na gid makakaya tumod sining kadalag ko, nga mga balatian nga nagaabot sa kalibutan ang resulta ya sining kamatayan di mudo isa-isa ini nga ginabutang sang yawa sa hangin sa tubig kag sa mga kalanon kag sa mga ilimnon sa lain-lain nga mga pamaagi the enemy has all those strategies nga magpatalang sa iyang mga katauhan karon sa katapusan ng mga panagon. Kag iya ini anihon ini mga katauhan nga nagtalalang, nadayaan. Abi naton mga abyan ka mga hinigugma ang Dios nakita niya ang tanan naton nga luyag gusto gid magpalangit. Pero madamo biya ang magkadto sa impierno. Indi tungod kay indi nilaluyag ang langit nga istaran. Kundi ang rason nga dako ay nagtalang ini mga katawhan. Ginpatalang sang yawa. They are honestly deceived by the enemy. They are honest. We are honest. We wanted to be in heaven. We wanted to live with God. Pero ang aton mga kinaiya, ang aton mga naandan, ang aton nga mga lifestyle nga hindi suno sa tubangan sa Ginoo luyag sa Ginoo matalupang dan naton ano ang rason nga damo ang nagatalalang karon hindi tungod kay magamhanan gid ang yawa that is already given gamhanan man gid ang kaaway so ano ang rason nga ang nagtalang kita agod nga kita magbalatian kita mapatay Luyag sang ginoo ang tawo, hindi magbalatian, gani ginhambal niya ining apat kabutang mamati sang matalupang don maghimo uh, sing matadlong sa iya tubangan mag uh, pamati sang iya nga mga kasuguan kag mag uh, uh, tuman uh, mag sang iya nga mga palatukuran gani indi siya magbalatian kag kung magbalatian man iya sila ayuhon ano ang rason nga ang nagtalang kag napatalang kita uh, nagdugang pa diri ang Ginoo sa paghambal sa kapitulo Matthew 22 bersikulo 29. Jesus answered and said unto them. Jesus nagsabat kag nagsiling sa ila. Ye do ear not knowing the scriptures nor the power of God. Nagasayop ka mo tungod kay wala ninyo pagkilalaha, paghibaloa ang mga kasulatan. Bisan pa ang gahom sa Dios. Abyan, hinigugma. Again, agod hindi kita magtalang, kilalaho naton ang kamatuuran. Ang pulong sang Dios kay siling sa John 17 verse 17 kilalaho nato ng kamatuuran Pakabalaan na sila sa imo kamatuuran, ang imo pulong kamatuuran. Sanctify them through thy truth. Thy word is truth. Kabay pa nga sa sininga adlaw nakahatag liwat kita sang isa pagid ka kamatuuran sa diin aton ini pagasundan. Nga paagi lamang sa pagpabilin sa gugma kag sa pulong sang Ginoo, indi kita magtalang sa mga ginahimo nga pagpatalang sa nyawa. Kun ikaw nagahuna-una sa pagsunod sa Ginoo, mga abyan ko kag mga hinigugma, magapangamuyo kita sa pagpanugyan. Father in heaven, thank you so much that you have given us another study about the strategy of the enemy kung paano niya patalangon ang bugos ng kalibutan. Let your word remain in our heart, dear Father. Tudlui kami nga magid sa pagtuon sa imong mga pulong kag sa imo gahom agud indi kami magtalang all this we ask in the loving name of our lord and our savior jesus amen He's coming broadcasting network